Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Radyo. Radyo. 57 minutos nakaligad sa atak ng aksyon atak na sa alas 4 Action Radio Philippines Standard Time 4:57. Mayong gahapon naman sa inyo tanan Luzon, Visayas kag Mindanao. Aliwat naman nga magapangalagad ang inyo sa nga panatuntunan Lunes tubtob Sabado. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka aksyon Marlon Hirvaya, yari kita sa Pizza 11. Napulo ka adlaw ang nagligad sa bulansang Mayo. Subong ari kita sa ika-11 adlaw, ika-2 nga Miyerkules. Sa bulansang Mayo sining tuig 2022, May 11, 2022. Ang epekto kon hangover sang eleksyon amat-amat na nga nagtahaw-tahaw. Akon sa mga panganod pa kag aso amat-amat na nga kapuas. Pero may ara gyapon, di kapon malikawan. May ara gyapon sang epekto nagapanghawid gyapon. May ara sang hindi gihapon makabaton sang kabiyerdihan nga kandidato. Pati ang ila sining nga mga supporters. Ang tubtob subong nagasakit sa gihapon ang balatyagon. May ara sa nagaluntad gihapon nga sinuyaay kag sinabtanay sa social media. Pero nagpuas-puas naman. Subong ari kita sa ika-2 adlaw right after sa Mayo 9 nga piniliay. Kalabanan nga mga nagdalaog nga kandidato sa lokal. Alin sa probinsya sunod papanaog sa mga kabanuhanan. Ang opisyal na naging deklarar sang Board of Canvassers. Ang Board of Canvassers ang ginabugusan nila sang pinakamataas nga opisyal sang Commission on Election sang city o kon municipal o kon provincial prosecutor fiscal kag sang Department of Education o kon DepEd. Ang nagaserbi dira bilang chairman tiamo ng Comelec officer, vice chairperson ang prosecutor. Ang nagaserbi naman dira nga secretariat amo na ang taga Department of Education. Dari sa probinsya mga ka-aksyon ang DepEd, ang School Division Superintendent. Natapos na ginaman na halos 100% na. Nga na-proklamar ang taran nga mga nagdalalaog nga mga kandidato dari sa Negros Occidental. Tingnan ko na tonta mga ka-aksyon ang sa national nga level. Kaya mantin normal nga katabo ining nga kalawig-lawigan giba na rin. Kurati subong nga Mayo 2022 nga piniliay. Daw may ara sang pagkapinasahi kag kinalain. Ang kadasig bla sa mapagawa sang resulta. Kag wala tanto sang election protest. Tangod nga ang abansi ang kalabanan nga mga nagdalalaog nga mga abansi nila mga ka-aksyon hindi makalayo. At pila ka kilometro nga abansi nila. Ikaw ang kasumpong yan ay pierdi ka, ma-file ka pa election protest, nga tag 5 kilometro ang abanse sa imo sa nga kontra. Ang kalabanan, wala na man nagpagamo pa. Ang ginimo nila, nagpahimunong na lamang sa banga kag nagpalumot.
Ang iban subong daw nagakaurungan pa. Oo, malayo ang tingin. Wala namang tinatanaw. Huwag na eleksyon. Hindi pagdibdib ba? May sunod pang eleksyon. May 2025 pa. Inyo kakson-akson na Marlon Hiravoya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ano tonta na mga nagabaga nga mga balita unahon ta sa bayan sa nga balita lokal. Mga nagdalaog nga kandidato sa mga banwa, syudad pati sa probinsyal nga posisyon na proklamar na tanan sang Board of Canvassers o kon BOC. Nakulo kompleto na subong adlaw alin sa pinakamataas nga posisyon. Gobernador papanaog sa konsihal Hitso diretso na. Na tapos na gid man ang obligasyon sang ato sa nga Commission on Election ina sa proklamasyon para nga ginatawag. Gahulat pa sila basi may mag-file sang election protest bla. Di kay nabatian taman ang congratulation, manggibulahan, amo na ang permi mabatian ta kay nasa nga matinaga. Ay siyempre may paman nga pa pangamusta eh. May ara sang hagaday pangape, pamahaw, panyaga, pati panyapon. Amo ning uso subong kung ikaw nagaupod sa mga winning candidates. Di sa Kapitolyo kay nadamo sang mga re-elected provincial officials, pati ang comebacking o kung nagbalik, nagpapili balaliwat, nagbalik papili, nagdaog liwat. May ara man bag-o na pilian, nagtelelipon kay na sa may session hall sang Kapitolyo. Ang presyensya sang nagdaog nga alkalde sang Bacolod Albi Benitez, araman. Ang ginistoryahan mga kaaksyon, amo ang plano sang probinsya kag syudad nga pag-isa kon paghugpong sa mga ginapatuman nga programa. Di kon si Benitez ang pahambalon kay na sa amo sa nga interview. Hambalya panugod na ini sang maayo kag magapag-on nga relasyon sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Daw kanami pamatian mo. Si Robe hindi luyag nga mangin maayo ang relasyon sang tagsa-tagsa. O ang hambal naman ni Governor Bong Lacson, amo na ini ang tion nga ang Negros Occidental permina nga imbitahon sa mga pagsinapol nga patigayunon sang Bacolod labi na kon proyekto kag programa nga magadala sa katin-aran sang probinsya kag syudad. Ang pagaistoryahan ay nga amanaw sang una daw hindi mayaw relasyon naw. Ano ba lang bot silingon sinitanan pamatuod ayahan nini sang ginasiling nga sadto. Daw hindi giman maayo ang relasyon sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung balikan tarumduman yo, may ara sang hitabo labi na ang may kantanan bala sa kampanya agon mapunggan aning halit sang COVID-19 ato mga protocols balang ginimplementar ginpatuman sang gobyerno probinsyal kag Bacolod medyo ginalistan to di bla dumduman nyo to. May ara nga wala magsinanto sa mga pagsulundan. Ang resulta to nagtuga to sang pagsalangisag. Nagligbog pinsar sang pila ka mga tawo to kung ano kag sin-o ang dapat sundon di ang probinsya kon syudad. Subong nga dumaog alkalde sa Bacolod. Kalyado sa mga opisyal sa probinsya kag subong nga din nagaserbi pa man si Benitez nagaserbi pa ni siya bilang isa ka pro bono provincial consultant. Ambot sulingon sang pro bono, why na ya sweldo, libre na ang serbisyo. Pro bono. Ang balantayan dari kag ginapamangkot sang kadaman. Madayon paihan ang ginaplano nga proyekto sa Bacolod nga ginpondohan sa idalom sang Leonardia Administration. Pati ang ginaplano man sang gobyerno provinsyal nga pagsaylo sang bag-o nga Kapitolyo. Ay plano mo nga ang Capitol building saylohon ni dito sa may syudad Santa Lisay. Kay ang Provincial Capitol building ara sa jurisdiction sang Bacolod.
Di konsaylohon sa Talisay, ara na siya sa jurisdiction sang Negros Occidental. Oh, kay pag July 1, si Benitez na ang mayor sang Bacolod. Base kon di na pagsaylohon ang Kapitol, base kon ang Kapitol patahomon na lang. Oh. No? Ako ya pabor ko ya nga ang Kapitol ares Bacolod nga aman. Una bes lapit sa akon eh. Tantawab lao, likod sang Kapitol Ayala, atubang sang Kapitol Lagon, kilid sang Kapitol Forest Park. Paano ka paanong mapangitaon mo naman? Ang mga empleyado sang Provincial Capitol pag lunch break nila, tabok lang sa piyakdalan. Hindi sila mabudlayan sang pagpamalaklon. Although nga ang Talisay City, ang ginatuyo nga sa iluhan to sang Capitol Building, ang duta to ginapanagiyahan man sa provincial government. Pero gina-develop pa lang to, laka-laka pala to sa mga balay, laka-laka mga estruktura to. Agti pila bala ka kilometro halin diri sa mga city proper sa nga Bacolod pagadto sa may Talisay City. So parang balantayan ta. Kaya na question man kay naka-Governor Bong Lacson. Jambal ni Gov Lacson sa niya balabutan gina sa nga amon sa nga pag inistoryahanay. Kay kaina to amo tong first time nga pagtililipon sa mga provincial elected o elected provincial officials kay Bacolod City Mayor-elect ka Albi Benitez right after sang eleksyon mga ka-aksyon. Ang balantayan pagidri kay may pila sa ka mga ginaplano ang sunod sa Bacolod. Ang naginponduhan sang minilyon ka pesos pagpungko sang bag-o nga administrasyon kon para malang sa kayuhan sang Bacolod nun nga abi hindi naton pagparayunon. Porte, depende na mga kaakson sa desisyon sa ulihi sa mga pungko bag-ong administrasyon. Hulyo 1, pag-unang mayor sang Bacolod City. Di kanamo sa mga senaryo nga dapat tato sa nga pagabantayan. Aksyon Radio! Mayor-elect sa Bacolod Albi Benitez may simpleng reaksyon sa palayag kagabi sa nga lokal nga grupo politikal ang Grupo Progreso kon GP. Angot sa resulta sang botohay sa pagkaalkade sang syudad, nagligad nga pinaliay. Kagabi sa aksyon ay patrol intuto basa ko to mo. Atong statement na sang Grupo Progreso pagi sa ila sa nga leader nga si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Di kaina may araman sang lipot lang reaksyon si Mayor-elect Albi Benitez. Kanumdum kamo nga kagabi lamang palayag sang GP nga ang resulta sang ila nakuha nga boto o kung nakuha nga boto Anday Benitez kag Leonardia ang isa ka misteryoso kag hindi mapatihan. Di kaina sa Kapitolyong sabat ni Benitez simple lang 3 lamang katiraga sa lengguwaheng English niyo. Nagasiling ini ang 3 katiraga sa lengguwaheng English. The truth hurts. Sa Tagalog mga ka-aksyon, masakit ang katotohanan. Sa aton sa Ilonggo, masakit ang kamaturan. Pwede man nga hambalon ta sa aton sa Ilonggo ta mahapdi batyagon ang kamaturan. Aray, aray na ko. Ay, sakit naman na. Kasakit gid batyagon. Kasakit kit batya ko. Agaya. Halos mo sa ahon. Lasing ko si Aksyon Radio Philippines Standard Time. Adamo sa mga dapat malantayan di. The truth hurts. Samta nagalawig ang minadlaw matapos mabalaan ko na ang resulta sa eleksyon.
Ang kungkid ba lang ginalauman sang kalabanan diri nga ang resulta sa eleksyon dapat na lamang nga batunon sa mga nagkalaluto sa kandidato or ang kapierdihan dili gid mabaton kag ang reklamo o kon protesta magalawig pa ni bisan nagpulungko ng bag-o kag nagdaog nga mga opisyales sang syudad, probinsya kon munisipalidad. Aksyon Radyo. Move on na kuno manong panugyan sang Commission on Election. Isa sa hindi man malikawan nga itabo matapos ang eleksyon, are. Amo ning ginatawag nga transition. Ang pagbulos sang nagdaog nga kandidato sa mga opisina sang gobyerno ta, City Hall kon syudad, Municipal Hall kon banwa, Kapitolyo kon probinsya. Sa probinsya nga istorya maka-aksyon way san dapat nga problemahan da. Kay ang magapangalagad sa gihapon amo nagapungko subong nga Sunday Governor Bong Lacson kag Vice Governor Ferrer. Pero ang barantayan among pila ka mga syudad kag munisipalidad. Di sa syudad Balanta naman Bacolod, Kabankalan kag ang Silay. Manang aton sa ring balantayan. Pero dali lang gid mga ka-aksyon diri kita nay sa aton sa ring flash report. May flash report ang aton sa ring patrol sa sarig nga mga tinion. Aksyon Radyo. Sa patrol with action Eden na boss, action Eden, manghapon, please kabin. Action Marisa na naman sa shooting incident Oy. ang nagluntad sininga hapon sa syudad ng Bacolod approaching subong ang patrol sa bahin sa Badescay, Barangay Vista Alegre. So far, confirm na ini ni Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla nga pagkantuman karon sa lugar. As to the medical bulletin status kag ang biktima, bantay na lang sa pagbalik report naton diri sa imong palatuntunan. Para sa flash report, Action Ina Aboto. Una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat aksyon Eden Aboso sa ato sa ring patrol. Proceeding ang ato sa ring patrol karon dara sa may Abada Sky. Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Medyo malayo-layo ining lugar. Halin diri sa may city proper, panibag-o na naman nga shooting incident, biktima na naman sa pagtiro. Kalauntan nano anong kang tanan siri, anong motibo kung agin tiro ining isa ka persona, isa o kung pila ka persona ang biktima. Dugay-dugay magabalik ang ato sa ring patrol. Dili gilamang madugay, standby ka ba na ha? Naglipas man ang pila ka adlaw no, sang naghipos ang Bacolod sa mga madugoon nga insidente pori-ari naman no. Kabay unta nga luwas lang sa anuman nga kataragman ining biktima na naman sang shooting incident. Alas 5:14 aksyon Radio Philippine Standard Time. Balik kita sa ato sa nga balita mga ka-aksyon ti sa nasaling tara. Sa bahin sang probinsya nga level way naman kita sa dapat dira nga problemahan kon transisyon ang paghambalan kaya nagapungko subong sem gihapon although nga may mga kasumpong sila pero sila gihapon ang nagdaog sa tuman kadako nga abanse sa boto nga nakuha nila nagligad nga eleksyon. Ang balantayan sa nasilin natundi amo ang Bacolod, Kabankalan kag Silay, tatlo ka mga dalagko nga syudad. Diri sa aton sa nga probinsya ayhan mangin smooth ang transisyon nga matabo de. Kay ang mga alkalde nga natalana nga magabulos sa Bacolod, Silay, Kabankalan, bag-uhan. Hindi gaman baguhan ang ibante nagpangalagad man sadto sa bilang opisyal sa gobyerno kurti ang ila sini kasumpong bla amo ang mga incumbent nagdalalaog gin pang PRD nila mga nagapungko subong sa posisyon. Ano bala ka importante daring ginatawag nga transisyon? Importante as in importante para ang pagbulos sa mga pungko nga opisyal bla. Ang magabulos sang mga pungko nga opisyal hindi
nagsalangisag pinsarya kung ano ang estado sang assets, ang records o kung ang mga dokumento na sang local government unit for effective turnover of responsibility. Kung wala sa ginatawag nga smooth transition, abi nyo kung nano permi ang nagkakatabo, sus, ano malang isa ka bagay nga kinumos man? Balikan ko malang istorya dari sa Negros Occidental. Nagkatatag ginis pinsar kuya, may natabo ini makaksyon dari sa ato sa probinsya nga ang opisina sa isa ka local government unit, partikular ang mayor's office, ang nagapungko PRD siya sa eleksyon, but sa lingon ang incumbent PRD sa resulta sa eleksyon, ang nagdaog amo siyempre karibal kontra niya. Wala to sang transisyon nga natabo. Nagtukod man siguro sang transition team. Ang ining nagdaog nga mayor, prote ang napiyerding alkalde, guro naghala na lang to kapawala. Di waay sang smooth transition nga natabo mga kaaksyon. Wala sang transition, bangod way nagaintindihan ay. Ang pagpanumpa sang nagdaog nga opisyal kada Hunyo 30 na. Kay pag Hulyo 1, amo na ang unang adlaw sang ilas ring pagpangalagad. Sama-sami Hunyo 30. Pero ang iban, way na ginulat ang Hunyo 30. Ginatemprano nila ni ang pagpanumpa mga kaaksyon. Kay pag Hulyo 1, ang manang unang adlaw sa ilas ring pagpangalagad. Pero komo wala sang tulo transisyon sa saring badnuan sa saring lugar ni. Abi nyo kung nanong natabo ni, pag-report sang bag-o nga mayor sa mayor's office, nga ginhalinan sang niya sa kasumpong nga napiyerdi sa eleksyon, ang opisina ti ara pa, kompleto pa, may portahan kag bintana. Pero pagsulod sang bag-o nga mayor, sos nakapang-abaw-abaw man sa mo, ang aman tuman kahawan, way sang lamisa, wala sang bangko, pati computer, wala man. Ano? Wagidyawan gidya Ang resulta din naglubog libog ulo sang bago nga mayor ni, nangita na lang siya pamaagi. Parang yas rin nga opisina, ti daw opisina man blalatahon. Amo to ya ang ginasiling nga ang bag-o nga mayor, way kapungko sa unang adlaw nga pagpangalagad niya. Nga anong pungkuan niya kaway gani? Bangko! Galing kamanti, naglawig amang inadlaw to magkakso ng isyo ara gihapon. May mga sirab na ito sang ulihin na resolbar man kay nga ang apektado magkakso ng ila sa nga mga constituents mo hindi mayo makaperform ang bago nagpungko ng alkalde kay manti ang natupag niya ya sa naging hala na lang katubang ang maning isyo angot sa ginatawag nga transisyon na resolbar man to. Porte pilaman kadlaw ba natong antos sang nagpungko nga newly elected mayor. Ang mga nagkandidato kag nagdaog sa mga eleksyon, hindi man na pwede nga way nila mabalaan ang mga patakaran sa panggobyerno ang DILG sugiran ta kamo permig nagapahanumdum sa mga incumbent governors kag mayors sang LGU nga dapat mag-organisa kamo sang inyo sinitagsa ka mga local governance transition team ang tawag sa na LGTT not later than April 7 subong 2022 for an effective turnover of responsibilities ahead of 2022 national and local elections. Temprano pagkali may pahanumdum na sa inyo ang DILG o kabay pa dari sa Negros Occidental wala sang may matabo nga kaangay sa ning natabo ang ginmuno ko ang siling ni DILG Secretary Anyo tanan nga LGU assets ang records and documents ang dapat nga ma-turn over transparently and efficiently.
sa bag-o nga set sang elected local officials. Nagkaklaro man guro na. Sa tuyo nga mapadayon ang mga ongoing programs sa kaayuhan sa mga pumuluyo. Daw hindi man guro budlay na intindihon na. Magluwas na lamang sa mga hindi luyag paintindihon. Amon ni mga tinuga, mga tao deres kalibutan. Ang mga always correct, mayroon tao yung perfectionist mo. Taran gahulag ya dapat perfect. Why sa nagabaton sang sala. Mayara tao or opisyal nga gusto na gayan. Langod para sa iya mo na ang pinakamaalam. Siya ang pinakamaalam sa bilog nga kalibutan. Magaling kang kupal ka. Amo na silang magaling na magaling gidi. Pero ti, igo morahon gali sa ulihi. Damo man sa naga libak. Sa City Hall nga balita, Comelec Bacolod nagpahanomdom sa mga kandidato. Sumeter kamo sang susi nga ginatawag Statement of Contributions and Expenditures. Ang kadakoon sang gasto nyo sa nagligad nga eleksyon. Kaya nga kundi ka makasumeter siri, kung may plano ka mo liwat magkandidato sa masunod nga eleksyon, laban-laban hindi ka mo pagtugutan, kay part ini sang inyo sa nga dapat tumanon nga pagsulundan. Magluwas ka, why nagid balay ka planos ulihi? Why man na problema? Pero importante kung may ara ka sang tinutuyo pa nga mapapili liwat sa maabot nga eleksyon, dapat may ara ka sang i-file nga susi. Sang una, dumduman ko may isa ka provincial board member dara na sa may first district sang Negros Occidental. Karanti agad check bagita sa una sa record mo sa mga gin-file nga mga susi ni sa talatapan sang Comelec. May ara nagdaog ya provincial board members ginbutang ya to mga aksyon sa kagastuhanan ya. Ginbutang ya 0 blanco. May 5 way sa sang gingasto. What? Pero nagdaog siya, no? May 5 way sa gingasto. Siguro naglakat-lakat lang sa pangampanya. Kag siguro ti kon magbakal da sa sampagkaon. Kasi kon ginahatag kag dunar malang sa iya. Pero nagdaog siya. Way man kandidato nga nagdaog nga magbutang da sa dako-dako gid nga gasto. Kabalaan niya nga masupak man siya sa pagsulundan sa Commission on Election sa roles sang Comelec. May nga pagsulundan bala sa eleksyon nga tuman kabingaw mo, di ba? Ining kalong, bingaw, ano man, ano pa giniban da ka tinaga da. Nga man nakasiling ko na kay kadamo sang mga pagsulundan nga klaro man sa kalibutaw sa mga kaaksyon ta sa mga tao nga nakakomiter na ang isa katinuga kandidato kung supporter man sang violation prote why man lang sa nagapasaka sa reklamo. Ang vote buying nga ginatawag nagligad nga piniliay sus. Why guro sang lugar nga wala sang vote buying. Ang kaluoy dito sa may banwa sang dito, Southern Negros, may tigulang gin aristar sa gindakob siya sa reklamo nga vote buying. Tigulang, do kaluoy man ganito sang pagkakita ko no? Damo sang tagtaganay kwarta nagligad nga eleksyon no? Dapat plastar na nga sahi sa sistema sa masunod nga 2025 o kung sa masunod nga eleksyon kami ginapaabot kita nga eleksyon naman mo. Ina kung wala sang mamalidha nga magadoso na naman sang postponement ang ginatumod na rin mag-aksyon ng barangay eleksyon. Kaya kung basihan ta ang nasaad sa aton sa ring constitution kasuguan niya na ang barangay election dapat iwaton December 5 sining 2022. Kung isipon ta Mayo ta, ang nabilin na lang ang bulan dari mga kaksyon, June, July, August, September, October, November, December, mga 7 ka bulan sobra na lang.
kung wala ni sang magaduso sang hagna nga i-postpone ining barangay election, ti makasiling kita nga madayon gid ni kay na Sunday gina sa kasuguan mga kaaksyon December 5 sining 2022. Di amo naman ang ato sa nga preparahan, amo naman ang ato sa nga paaboton nasahi sang piniliay. Alas 5:26. Action Radio Philippine Standard Time. Ang ining bahin ho dala sa aton sa kaaluan sang Santon Plaza. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyone! ACS Milyone! Okay. Check ta na kay sa ato sa nga live stream, asulod ta. Beraber, sige. Tanalisa na ito sa mga nagabaritor sa live stream. Action, ito natin, Action GM, lito na nai, be? Hindi ko di makuhan. Be. Okay. Check tanay ha, kay doon di ko di ma-open eh. Be, sige. Drita. Okay, rin na. Okay, sige. Nagatiyog-tiyog lang sa ba? Okay. Talaga na, kay nagahang. Okay, rin na. Sige. Talisan ang monitor sa ato sa nga live stream, sa ligad nga mga triyon ha. Talisan na, Milay Uligo, tamyaw lang please. Vanessa Star, Kagadok, Matt Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, Alex Montesa, salamat gid. Okay, Leo Morales, Birida, ngayong hapon watching live, Barangay 29, Bacolod City with Ryan Bisagas. Okay. Jovelyn Benso, Buena Flor, good PM, watching from Barangay Alangilan. Si Peter Torisa Makadaya, John David Likihan, Kalsarin, ngayong hapon na sir, Gabonitor. Sitio Hamayka, Barangay Kamangkamang, Isabela. Lorna Diligencia, okay, araman si Barket Tribe ng hapon. Tatay Jerry Signoro, ngagapapati si Kempo Yolo, okay. Salamat. Franklin Torrejillo. Okay, Jessica Kunlo, good afternoon. Akso Radio, kabisang imo programa, daw kuha kapoy ko, kadlaw pa akon, ano gani, aray. Aray ang ginabat subong sa mga pierdido nga kandidato. BB Gregorio Yulog, mayong hapon, salamat gid. Jose Rodelito Baligwas, good afternoon. Hindi Athea Kimeriman, si Barket Tribe. Okay, mayong hapon, Kim Poyolo, Jerry Sinoro, salamat. Franklin Panagiton, mayong hapon. Shane Anthony, watching live, New Jersey. Pa-shout out lang ko na sa family Lipanya, thanks God bless, more power. Eric Tadayka Valenzuela, Mayor Albi ang mga kriben tinluan Nanoy Aman, tinlui man
Nano na yaman. O sige, kabay pa nga mahagan-hagan. Ang krimen, di kayo mamalikawan nga katabo mo. Galing kay kung kadas mana may nagakapatay sa Bacolod o kalain ba't sagon bla, no? Okay. Mahaga pwede gid na mapagan-hagan. Intay bla sa mayong hapon, subong may shooting incident naman, no? Vista Alegre. Ana sinuro, well Rose Khan, Krusty. Good PM watching Saudi Arabia. Humalumina, good afternoon. Okay. Si Eden Escuri sa Reve de Gracia. Garit ko lang, Glenn, halong sa pagbiyahe from Eden at 4 children. Glenn Jr., Jillian, Glenn Eden of Barangay Tapi. Unique sa mga ngala, no? Okay. Well, Rose Khan, Krusty, tamyaw ko lang family bahas kag sa mga bata ko gali si Sadika, Dika Subdivision, sakop sa Barangay Kabog. Salamat, kid. Thank you. Mabalik tayo guys. Standby. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS-CILIONE. ACS-CILIONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILIONE. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig. Kay man ang PMA valedictory nagtap ay nagpanguna. Bata sang opisyal man sa army. Babayi ni siya, no? Ang ngalan niya si Kathleen, siyempre babayi, no? Giningadlan bilang 2022 PMA, valedictorian. Wow naman! Wow! Wow! Sino bang hindi wow naman? Mag-PMA ka mga kaksyon, dako na lang accomplishment no? Bata sang opisyal sang Army sa South Cotabato bilang valedictorian nisa sa graduating cadets sang Philippine Military Academy subong nga tuig 2022. Cadet First Class Kathleen Kimado. Nagdako siya sa mesunad sang Coronadal. Amunin sa ang atap ako nagpanguna sa PMA Bagsik Diwa. O kung ining bagong sibol kinabukasan didigma hanggang sa wakas class of 2022. Si Kimado lakip ni sa 213 ka mga kadete nga formal nga magagraduar. Sining maabot na nga Mayo 15, Domingo nga adlaw na siya. Dito sa may Fort del Pilar sa siyudad sang Baguio. Ang pagabatunon ni Kimado, ang maning presidential saber, sa din ang mga miyembro makomisyonan bilang second lieutenant sa Army kag Air Force, in science naman sa Navy. Si Kimado, ang amay niya si Colonel Nicolas Kimado Jr. Nagserbi ni nga Inspector General, di ba basta-basta ni, no? Sang Philippine Army, miyembro sang PMA Class 1993. Ang number 2 diri taga Baguio City, mayari taga Iloilo, no? Number 3 si Ian Joseph Bragancia. 23 anyos sang Pututan, Iloilo, no? Dili sa aton sa Bacolod daw way isang may nadala sa top 10. Pero base mayara sa naka sulod mandarya, no? Sige, alas 5:39, Action Radio Philippines Standard Time. Samtang kinahulatan nga ito sa ring patrol, ibalon tarang abiang nga ditali sang balita halin sa Bacolod City Hall. Importante nga pahanumdom sang Commission on Election para sa tanan-tanan nga mga kandidato, mga kaksyon. Daog ka man kon pierde, amana siling ko, kon pierde ka may plano kaya liwat. Nga magpapili sa masunod nga eleksyon, pagitao na ang requirements kung naka-file ka sang sading statement of contribution and expenditures, susi nga ginatuwag. Alas 5:40. Action Radio City Hall Report. Sa detalye sang sining balita, Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Mar, apisar nga natapos ng Mayo 9 na eleksyon, mayara sa gihapon sang obligasyon ang tanan nga mga kandidato nga nagpapili sang Mayo 9 nga eleksyon. Hindi lamang diri sa may Bacolod City kundi nationwide in Action Mar. Bangod na nagapahanumdum diri si acting Bacolod Election Officer Attorney Rabo Servito nga kinahanglan sa nila nga mag-sumeter Action Mar sang SOSE nga gatawag kong statement of contributions and expenditures nga amo ni siya ang document nga gina-submit Action Mar sa Comelec Bacolod or di man dira nga mga local offices. Aangot sila sa nga gingastuhan sa nakaligad nga eleksyon ilabi na sa nga pagpangampanya na Marlon. Ginpahayag diri ni Attorney Servito nga bisan ang kandidato ang wala sang may gingastuhan o kon zero Action Mar, required sila sa gihapon nga mag-sumetera sang SOSE
So ang forms ang SOSE ang pwede na nga ma-download sa comelec.gov.ph kay once nga ma-receive ni sang Comelec Bacolod i-forward ni Action Mar sa may Campaign Finance Unit sa may Comelec Central Office. Aling tingog, may Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Attorney, may SOSE pa, di ba? Yes, they have to comply with the requirements of submitting their statement of contributions and expenditures. Kasi pierde. Yes, bisan pwede ka, bisan nagpwede ka, but you spend. And even if you didn't spend anything, you have to submit. No, i-indicate mo lang nga wala as spending. No, but you have to submit. Comelec the necessary Bacolod ang forms. ginasabit, Attorney. No, you submit it to you submit sa aton, and then we submit sa Campaign Finance Unit. Action Mar, napatihan sa Attorney Sorbito sa Comelec Bacolod based sa policy sa Campaign Finance Unit sa Comelec Central Office sa 30 days pagkatapos ng May 9 election sa muna siya ang deadline sa pag-submit sang sini nga dokumento. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Run. Desisyon. Salamat Akson Dale. Simple malantong pahanumdom sang Commission on Election. Wala makamusang jutay lang nga oras ang inyo sining itigan nada sa pag-file sang sining na tuwag nga susi. I think naman subong pwede ninyo ma-download sa computer da ang form na inyo sining pag-fill upan. Alas 5:43, Life Extension Vitamin D3. Sang Life Extension Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyone! ACS Milyone! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin. Alas 5:44, dalilanggid kay Barkanta ng atos ring patrol with Action Eden Aboso. Pasiara sila sa area na sa ring shooting incident. Action Radio. Action Eden, kamusta na subong? Matapos ang pagpangluthan diri sa may zone 1. Alegre. Sa inisal natin niya pagpangusisa, amo ini siya Action din. Okay, dalagi da ngita tanay mangita tanay sang area na Action Eden nga pwede mo pasaylohan kay naga-utod-utod ang ato sining signal. Taray talang liwat no kay sana silenta nati ining Vista Alegre ang Abada Sky malayo-layo ini nga lugar diri sa may sentral nga porsyon sa nga syudad sa Bacolod Zone 1 Zone 1 dira sa may area sa nga Abada Sky kumpirmado nga mayara sang na tiruhan sa sadigid nga mga tirion no nagapaningwa pa si Action Eden nga mangita dira sang sang lugar man ang signal naton diri sa Pilipinas pigaw gapon no duwa gid ta na miurang gid tawag nga dito blane daw siyem gapon ang
Sige, data pigaw gapon. Ara na sa aksyon, na sunod din. Action Mar, okay na. Okay. Yes, Action Mar, kung madumduman mo siya ni ang suspetsado sa nagluthang patay sa isa ka panday sa tong Abril 3. Diriman sa Abada Sky. Ang biktima sa karon amo ni si Dari Dasa. Dari Dasa. Actually, subong Action Mar mahatagad sa Segayunan no, nga maka-interview ta sa biktima mismo nga nakaangkon sang pila sa natuo nga kamot kag sa natuo kini nga paa. Ay sa Action Bacolod. Sir, suspetsado sa pagkamulit sa film. Sino, sir? Anong natabo kagina, sir? Ako sa balay, alam ko pag kung may kapakadto pa kami. Nakatawo, sir, duha? Dali, lagi na sumar. Duha katawo, sir, no? Ang nagtiro. Duha mo lang nakita ko. Ang sanay pa ka mo, sir? Sa buwan, duha lang nakita ko. Pero walang kabalo eh. Bali dapat, loko no din, hindi aglalaw no. May mga tabo, sura nila, sir? Kanina, pinabuksan mo na ako, sili kanina mo na ako. Tabang doon, kalalaw siya kung kanina. Ano ba, check mo, sir, rason nga, aging sa kanila? Ano ba? Face mask. Ang ba? Ano ma-check mo, sir, rason? Inluthang kanila? Bro, ang ibig siya matlaw maano mo? Kalagan sila dayon, sir? Okay, may mensahe ka, sir, sa ila, sa mga suspetsado kung naglutang sa imo. Ano mambalya? Bakit mensahe ka, sir, sa suspetsado kung naglutang sa imo? Bawal lang. Wala ka dumasan. Ano naman. Ulang bakit, naging mo mukha niya. Pila na ako magsingitan na pasensya ka. Ay, ba't mga bagian ako siyang tsakta mo na ako. Ay, may kublan din ba't mga bawi. Ay, siyang tsakta tayo na. Pila na yung edad? Pila na yung edad? Dari, Dasa, sir na yung mga. Pila edad niya? 34 Action Mar. 34. Sir, salamat din. Ang Action Mar na isa. So, nag-ship. Then? Kaya, ang gusto ang pilas niya, ay sa natuo nga kamot, kag sa natuo man nga paa. Kaya ang sitwasyon, Action Mar, there is a zone 1. Nagahulihigda-igda sa ila, sining nga balay, sa may babaw nga part. So, nakita niya na base here Action Mar sa aligasyon sa Tiga ng Dina. Halin siya sa babaw, tapos naglag sa net. Isang duwa ka suspetsado at mga pangalan na ginit lang niya. Kag nakalumpat, di siya sa ila, tupad balay. Hindi matindugan, pasubong. Kung makita ko na sa atong Facebook Live, talaga medyo hinay ang signal ng laptop, pabigani, Action Mar, no, ang dugpo balat. Kay amo pa na isa ang investigahan man sa aton sa mga kapulisan. So far, kung naman mo, ibaloon natin kay Sir Bonilla ni. Kung nga, bisa nagsuka ni siya, no, sa pagpatay ni sa atong panday. Pero ari siya gapos sa, nakagwa pala, kumbaga, Action Mar. So, kadali lang kita. Sige. Kadali lang Action Mar kay natin si Sir Bonilla, ari man sa lugar. Sir, nangapon na sa Radio Bacolod. Do siya ni ang nagsungka nga sa April 3 nga nagpatay sa panday. Sir, ari ni sa balay. Wala sa custody after. May man actually nagtuka. Nagatuto sa station. Clear niya ang ngalan niya. Dinayeng white house na kung naghihimo sa krimen. Pero yung katulad ng part niya, identify niya siya sa pamilya, sa biktima, mga witnesses. So,
na-file nato ng kaso. So waiting kami gani magwang warrant of arrest. Gali lang kasi amuni subo na turwansa. So ini siya nga medyo masabad din man siya nga persona din sa area. Yung mga neighbor din nagreklamo yung siya nga attitude niya kasi karning bastante niya siya. So kita mo naman kapag inayang receiving yung daw ay sa police ko. Pero ano din sir ang aside sa maoy-maoy abi, ano pa yung record sa station 7? Kasi previously no may conviction siya sa kuhan sa kaso din sa sinahan tulad sa mag-grade yung sulod naman lang. So gari lang kayo tayo nag-abil mo sa provision. That's why nakagawa. Sir, ano next ang next step? Sir, bali sa claims niya may duwa sa ka-person na ginaname, sir. Ano nung next na siya sa kapulisan? Ang atong investigador, gina-verify niya ano kung namaging man siya hospitado nga nagtero sa iya. Pisya man na para sa iya. So, file sa kaso. So, patubangan niya man tayo ang kaso. We'll file na dito. Sir, so far, may recovery sa area? Negative. Thank you, sir. Actually, Marty and Merburia, Police Station Pero, 7. sunod din? Action Oo. Maigo sa to, kamot kag to nga pa, pero okay ba lang tong victim? Action Mar? Okay ba lang sitwasyon sang victim? Ano man nang kibyas lang igo ya? Okay. True, ang sakamot niya, Action Mar, medyo naigo lang balaya nga paa kay sunog sa iya kagina wala pa ta naka-on air nakainis siya yan na so iya bala kung baga ang bala. That's why just through and through. Pero wala man sang ang kapulisan, wala man sang recovery sa diring area given na ikit-ikit nidaan ang mga panimalay kag naglumpat ni sa piyak nga iskinita pakadto diri sa balay ng imong kanya. So, okay, samtang ga-interview ka kaina sa iya, may pilas to siyagle. Actually, that's why kagina, do medyo bisan sige ta question, do in shock pa sa balakag in trauma, hindi siya tayo yun, hindi makahambal sa aton. Pero okay, kag conscious na siya actually, pati sa gani, sa sulod sang ambulansya. Okay, may ambulansya, good man. May ambulansya, iya ka Vista Alegre mismo, Action Mara. Pero dugay-dugay, ginahulak na lang di ang disposition ng sang iya, kasi nga kwan, nga pamilya, sa hospital, sa gugit nga pag-block, parking saan, isang first aid, ang victim, ginbutangan ng dindahian ng niya sining kamot, ginbutangan ng ghost pad, ang iya sining Action Bar, ang iya sining para, medyo hinahiga, ang bar, ang signal naton, Vista Alegre, that's why nga kabudlan, nagpakalaki sa dira sang pictures, sa natapungan sa insidente sa lugar diri sa may zone 1 barangay Vista Alegre Baday Sky kung sa para hapos wala pa picture out pagsulod yun di action bright sa may Action Margale sa unhan sang no wala diretso hindi pagsaagi sa may lapit sa police station ang Taytay isa ulunhan kami sang Lopo may sikap kadala, diri sa wala, diri lang ayon. Yung mga lasingko, tinatabo. Ang shoot incident, kasi padaan pa investigation sa kapulisan ng Kasalmi. Sa persona, ang maging nalana, victim liwat, ang pangalan niya si Dahil Dasa, 34 anyos, na Aritasan, Action Marno, diliman taga Barangay Vista Alegre. So amo na subong ang mga informasyon nga nakuha ta diri. Kag mabalik lang kita karon report kung may dugang mga investigasyon kay evaluan man ang aton sini nga kapulisan. Live diri sa report Barangay Vista Alegre Action na aboso. Una sa ko na action. Action Radio. Ang dugang detalye sang balita ni Action na Eden karon sa Action na firing line dari sa 34 anyos agin report nga suspitsado man siya sa isa ka kaso sa nga pagtiro nagligad nga Abril 3
ginahulat nga mapapanaugan sang warrant of arrest sang korte para nagapulo pa huway nagahuluhigda-higda sa babaw nga porson sa ila sa nga balay. May duwa ka mga persona nga amo ang nagatuyo sa iya. May lagsaray nga natabo, tiniro siya, maigo siya, tuo kamot kag tuo nga paa. Subong ginabulong sang ato sa nga mga medical personnel. Action Radio. Alas 5:56, Action Radio Philippines Standard Time. Iningabahin dala sa aton sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule kon cleansing, nourishing kag balancing. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta. With Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ay ibang nga balita, way tamalabutan tutok karon sa Action Firing Line basta Wednesday, si Action Artay Hopon. Ako naman, Action Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Life Extension Vitamin D3. Ang mga nagabuso nga nag-take sa vitamin D3 supplement.